Genesis Kapitulo 17. Ang pagtuli, tanda sang kasugtanan. Sang si Abram nagaedad na, sing 99 ka tuig, ang Ginoo nagpakita sa iya kang nagsiling, "Ako ang Dios nga makagagahom. Magtuman ka sa akon, kag himua sa gihapon ang matarong. Magahimo ako sing kasugtanan sa imo, kagatagan ko ikaw sing madamo nga mga kaliwat." Dayon si Abram nagluhod ken nagduko, tubtob nga ang iya guya nagduot sa duta, kag ang Dios nagsiling, "Amo ini ang aton kasugtanan nga akon ginahimo sa imo. Nagasaad ako nga mangin-amay ka sang madamo nga mga pungsod. Ang imo ngalan hindi na Abram, kundi Abraham, tungod kay ginahimo ko ikaw nga amay sang madamo nga mga pungsod. Hatagan ko ikaw sing madamo nga mga kaliwat, kag ang iban sa ila manginhari. Magadamo gid ang imo mga kaliwat, kag mahimo sila nga mga pungsod. Pagatumanon ko ang akong saad sa imo, kag sa imo mga kaliwat, sa palaabuton nga mga kaliwatan, subong isa ka walay katapusan nga kasugtanan. Ako mangin imo Dios, kag ang Dios sang imo mga kaliwat. Ihatag ko sa imo, kag sa imo mga kaliwat ini nga duta, sa diin isa ikaw kadumulong. Ang bug-os nga duta sang Kanaan mangin-ila sang imo mga kaliwatan sa walay katubtuban, kag ako mangin-ila Dios." Ang Dios nagsiling kay Abram, "Ikaw dapat man magsugot sa pagtuman sang kasugtanan upod sa akon. Ikaw kag ang imo mga kaliwat sa palaabuton nga mga kaliwatan. Ikaw kag ang imo mga kaliwat dapat magsugot sini. Ang tagsa ka lalaki sa inyo dapat magpatuli. Sumugod karon, dapat ninyo tulion ang tagsa ninyo kabata nga lalaki sa ikawalong adlaw halin sang iya pagkatao. Lakip ang mga ulipon nga natawo sa inyo balay, kag ang ginpamakal ninyo nga mga ulipon sa mga dumulong. Ini magapakita nga may kasugtanan kita. Ang tagsa sa inyo dapat tulion, kag ini mangintanda sa inyo mga lawas sa pagpakita nga ang akong kasugtanan sa inyo wala sing katapusan. Ang lalaki nga wala matuli, hindi na manginbahin sang akon mga tawo, kay wala niya matuman ang kasugtanan niya sa akon. Hindi mo na pagtawgo ng imo asawa kay Sarai, kundi nga si Sara na karon ang iya ngalan. Bendisyonan ko siya, kag hatagan ko ikaw sing anak ka lalaki pagi sa iya. Bendisyonan ko siya, kag mangin-iloy siya sang madamo nga mga pungsod, kag ang iba niya nga mga kaliwat manginhari." Si Abraham nagluhod ken nagduko nga ang iya guya nagaduot sa duta, pero nagkadlaw siya sang nagpanghuna-huna siya sini. Makapabata pa bala ang lalaki nga nagaedad sang 100 ka tuig? Makabata pa bala si Sara nga nagaedad na sing 90 ka tuig? Nagsiling siya sa Dios, nga hindi mo na lang himuon si Ismael nga akon manunubli. Pero ang Dios nagsiling, "Hindi mahimo. Ang imo asawa nga si Sara magahatag sa imo sing isa ka anak nga lalaki, kag pagahingalanan mo siya kay Isaac. Pagatumanon ko ang akon kasugtanan sa iya, kag sa iya mga kaliwat, kag ini nga kasugtanan wala sing katapusan. Nabatian ko ang imo pangabay na hanungod kay Ismael. Gani bendisyonan ko siya, kag hatagan ko siya sing madamo nga mga kaanakan, kag madamo nga mga kaliwat.
Manginamay siya sang 12 ka mga prinsipe, kag himuon ko nga dako nga pungsod ang iya mga kaliwat. Pero tumanon ko ang akong kasugtanan sa imo anak nga si Isaac, nga ibunag ni Sara, sa mga amuman sini nga tion sa madason nga tuig. Sa tapos makahambal ang Diyos kay Abraham, ginbayaan niya siya. Sa sadto gid nga adlaw, gintuli ni Abraham ang ianak nga si Ismael, kag ang tanan niya nga mga ulipon, ang mga tawo sa iya balay, kag ang mga ginpamakal niya, ang tanan nga mga lalaki sa iya balay, suno sa ginsugo sa iya sang Dios. Si Abraham nagaedad sang 99 ka tuig sang pagtuli sa iya, kag ang iya anak nga si Ismael nagaedad sang 13 ka tuig. Sila nga duha gintuli sa amuman nga adlaw, upod sa tanan nga mga ulipon ni Abraham. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang isa naman naton ka episode nga amo ang Genesis Kapitulo 18. Madamo gid nga salamat.